Ang Ginoo naghatag sa aton sang kahelwayan sa pagpili. Kag sa panahon nga kita makasala sa aton nga pagpili, ang Ginoo wala gyapon nagapuwas, wala siya nagapugong, iya gyapon tumanon ang iya mga saad para sa aton. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-review, pag-usisa, pagtalakay, o kung pagtuon sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson nga host. Kag sa siningation, ari ang aton duwa ka mga season nga mga maestro dere sa CPAC. Ang ako noon pakilala sa inyo si Sir or Engineer Frederick Linatan. Isa siya sa aton mga teachers, professors sa aton nga School of Technology and Engineering. Handle siya mga kauturan sa mga pagtudlo sa aton mga estudyante may tungod sa engineering. Sir Linatan, Sir Fred, mayong hapon sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag salamat liwat sa sini na kaigunan na upod sa pagtuon sa aton na leksyon kag samon na mga kauturan kag kabyanan na nagasunod sini. Lami na gid akong tamyawon ang mga kauturan naton sa inayawan sa nagliga na bulan. Nakabisita kami da kabay na kita mangin mapakamayo kita sa aton na pagtuon subong. Yes, thank you, Gid. Hay, kadwa na akong pakilala sa inyo si Pastor Dr. Victor Montanio. Siya subong ang atong nga Dean sa School of Theology dire sa CPAC. Labi na gid sa mga subject sa Old Testaments kag mga related nga mga pagtudlo ngiyang ginahandle dire mga kauturan sa aton nga mga pastor nga mga estudyante. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Nangadlaw man na Pastor Tomado, kag madamo ang salamat nga sa liwat imo ako ang ginimbitar sa sini nga programa. Kabay pa ang Dios bendisyon sa aton tanan kag ginatamyaw ko ang aton nga mga viewers nga padayon nga nagapangamuyo kag nagabantay sini nga programa. May the Lord will bless you. Yes, thank you, gentlemen, engineer and Pastor Vic. Kabay pa nga ang Diyos upod sa aton nga pagtuon. So, mga ari na kita sa leksyon 8. Ikawalo nga leksyon sa sining ikadua nga trimestre sa 2022. The Promise o kung sa ilong ko ang saad. Apang sa hindi pa, ako na naipasalamatan nining aton mga sponsors, ang mag-asawa Johan and Myla Susana, Merel and Mark Mendoza, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, ang mga magulutod nga Gina Federo Ilumer, kag si Sir Alex Pedero, kag ang mga magulutod nga Marlene Jimmy and Anile Treño. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton nga mga sponsors. Sa hindi pa si Sir Fred magabasa sa aton sa tsara nga teksto, aton na iduko ang aton mga ulo. Sa siningation, Ginoo, nagapalapit kami sa imo, nagapasalamat nga ikaw, Gid, ang magabulig kag pagpanagiya sa amon karon, labi na sa amon mga pangunaw kag sa mga kaalam nga imo ihatag sa amon. Kabay pa nga ang pinakamanamigid nga mga punto sa sining eleksyon magagwa, Ginoo, pinagi sa bulig sang balaan nga espiritu. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Sa aton na teksto, sa aton na pagtuon sa sini na semana, makita ini sa Genesis 24:1 nga nagasiling,
Karon si Abraham tigulang na, subol sa panuigon. Kag ang Ginoo nagpakamayo kay Abraham sa tanan nga butang. Yes, thank you, Gid. Kanami isang aton sadsaron ng teksto. The promise para sa simana nga ini Mayo 14 Tubtob 21. Okay? Pastor Vic, ang aton nga leksyon sa sining simana, istorya, si Abraham tigulang na. Okay. Kag ang aton matunan subong ang pagkatao ni Isaac. And then, ang paghalad ni Abraham sa kay Isaac dito sa bukid sa Moriah. And then, ang kamatayon ni Sarah. Kag ang pagpangasawa ni Isaac kay Rebecca. Kag ang katapusan nga tuntunan sa sininga semana, ang pagpangasawa liwat ni Abraham. Okay. Sa atong Monday nga leksyon, sa Sunday na itong nga leksyon, Mount Moriah. Pastor Vic, ikaw kununahon, nga amanggid nga, tilawan gid, nga kay tiyang atong leksyon nagsiling, ang Ginoo nagtilaw sa kay Abraham. On what ground, on what purpose, nga ang tilawan gid si Abraham, sang Ginoo. Labi na gid sa paghalad niya, siya bata nga si Isaac. Madamong salamat sa sining palamangkutanon na Pastor Tomado. Mabasa naton ini diri sa Genesis kapitulo 22 nga nagahambal siya nga tilawan niya si Abraham. Si Abraham. Actually ang pagtilaw sang Ginoo sa kay Abraham hindi ini sa tinutuyo nga ang Ginoo wanted to prove for himself. Kaya ang Ginoo nakahibalo gid sang tanan nga butang. Nakahibalo siya sa pagbasa sa atong tagipusoon sa atong panghunahuna. So no need nga tilawan pa niya ang isa ka tao para hibaluon ang isa ka butang. Ang purpose sini nga pagtilaw sa akon nga pag tandori para ini sa kay Abraham mismo, pastor. No? Para mahibal ni Abraham pinaagi sa pagtilaw nga ang iya bala nga pagtuo bakod gid sa dira sa Ginoo. Yeah. Kag ang pagtilaw man pastor para man ni kay Abraham para pinaagi sa eksperyensya sining pagtilaw nga ginhatag siya sa Ginoo may bal-an niya nga karapat dapat bang espirituhanon niya nga eksperyensya nga ining espirituhanon nga eksperyensya na translate kid bala sa iyang batasan o part na ini sa iyang life. That's why it's for Abraham and not for Yes, kanami pastor no ang imong punto. Nga hindi para sa Ginoo because God knows. Kundi para kay Abraham. Nga mabalaan gini Abraham nga indeed magadepende gid siya sa Ginoo. Nga ang tanan nga butang kinahanglan para gid sa Ginoo. Engineer Fred, ang Biblia nagatudlo nga hindi ang ngayan kag hindi ginatugot ang pagsakripisyo sang tao. Okay, human sacrifice. Pero si Abraham ginsugo sa Ginoo, ihalad ng imo anak. Anong imo mga punto ding na diri parahan man? Do amo ni ganing do ka makatilingala ba na amo na sa gin-mention mo na ang pagsakripisyo sa tao do wala man ginatugod pero nga Ginsugo. ginsugo sini. Kag sa na-mention man ni Pastor, isa ni kapagtilaw. Pagtesting sa aton man, sa tawhanon nga kapasidad. Kay kung wala sa pagtilaw, hindi matakos mo. Hindi matakos kung sa aton na mga estudyante, hindi nato mabalaan kung ano ka dalom ang ilan nabalaan sa ilan natunan. Kag diri naga-cover ni siya sang relasyon ni Abraham kag sang Dios. Kung ano gid niya bala ka ginahigugma ang Dios kag sa aton man na lesson wala man diri na nasakop man diri makita naton kung ano ang Dios ka maluluyon kag malwan ang bugay sang Dios kung ano kadako para sa iya mga katawhan kag ako nakita diri na hindi diri ang sentro si Abraham sa ini na punto kundi kung ano nga may Dios kita kung ano siya ka maluluyon sa aton sa tunga sa aton na relasyon sa iya although may mga kaluyahon man kita ginatingwaan niya na ini ang aton na relasyon sa iya ma-improve and he allows us to
expand ang aton capacity sa pagdangop sa iya. Amen. Kadami. Isa pa gid nga ako nakita, Pastor Vic and Sir Fred, nga gusto sa Ginoo mahangpan ni Abraham ang grasya. Ang tanan iya sa Ginoo. Kag kung hindi ang Ginoo, wala gid ta. Si Abraham wala gid. Yeah. Amo na nga patay gid si Isaac. Kung hindi na insindihan sang Ginoo ni Abraham ang grasya sang Ginoo. Kay ti nagsiling siya ang Ginoo tayo di nang aton halad nga pamangkot niya ni Isaac. Ang iyang nga sabat God will provide. Ara ang Ginoo among magakuan. Kaya ang isa pagin nga kung talupangdan nga gusto sang Ginoo kay Abraham at talupangdan niya kung ano ang kasakit sang isa ka amay nga suguon ka nga ihalad ng imo bata. Tiyan mo na ang kasakit na experience yan sa ato namay sa langit when Jesus Christ was crucified at Calvary's cross. Yes. Ano pagit pastor mo na punto? Nakita ko bala, Pastor, daw ka-absurd bala, daw, it doesn't make sense bala. Magani no. Imagine ang Ginoo nagpromisa sa'yo, okay, tagaan ka mo sang descendant. Kaya arina ang descendant. Arina ang promise ang Ginoo si Isaac. Amo ni ang fulfillment sang iyang promisa sa kay Abraham. Karon ang Ginoo nagsabi, okay, kuha si Abraham ang imong only son. Ang naghambal sa take your son, your only son, and your beloved son. Only and beloved son. So, kaano ba lang nga, Ginoo, ano promisa ka? Ano yara na yan? Ihalad, paano naman? Ano naman? Offer your son Isaac. I-offer pag ito. Ang pag-offer bala dira sa, common ina nga practice ang pag-offer sa ano, common ina nga practice. Kay mga nice ga-offer man sa ilang mga kabataan. So culturally, ko na siya. Kahibalo ang si Abraham nga hindi ni siya amo. Hindi amo. Pero paghambal sang Ginoo nga i-offer mo anak, wala na sang pamangkot sa kay Abraham mo. Hindi niya maintindihan ini. Pero despite of that. Wa siya kabalo ano ni Lord man, daw mo gid nga question sa mind niya pero amo na nga tuman siya Abraham ang klase sang pag tuman lang gyapon. Tuman siya. Nga bisan to nagalapang lakaton sila babasa ka sa babaw. Damo sa mga question ni Abraham. Yet, ina nga question, natsapawan sang iyang pagsalig sa Ginoo. That's why, ang ako nakita di Pastor, nga samtang gato ako sa atong leksyon, nakadevelop ako sa kawali. Ang akong title, When God Surrenders. Nga ang Ginoo nag-surrender. Amo ni panahon nga Ginoo nag-surrender. Abraham, surrender ko sa imo. Okay. Pati na ko sa imo ka pagsalig kag sa imo pagtuo. And that's it. So, isa pa, Pastor, grabe ang nakita ko ba lang pag-struggle ni Abraham halin sa paghambal siya sang Ginoo, di ba? Kag nag-travel siya for 3 days pa pakatulog sa bukid. 3 days. Kung basahon naton ang narrative, ang istorya, si Abraham, why gid sang balibad, why gid sang istorya, hipos lang gid siya. Ang deep silence ni Abraham ara dira, I believe nga struggle siya. Gagonize gid siya. Paano niya ma-keep ang secret dito sa isa kasawa pag makakaya sa asawa. Kaya ang asawa ay kabalo. Kabalo to asawa tapos gid siya. Pero amo na gani nga si Sarah wayagin pay balo. Nga kabalo na siya before sila nagbabiya sila balay. Kabalo na siya nga ang sugo sang Ginoo. Siya isa kamong ihalad. Ti siling niya Sarah bilin ka lang niya. Bilin ka lang. Yes sir, pero na pa mo. Amo na makita naton dre na ang Dios makatuman bala sa iya na saad kiti amo tong ginpresentar ni pastor na nagaisahanon na lang gid ihalad pa. Ihalad pa. Kag ato nakita dre na sang pagdala na nila, paglakat na nila dito sa babaw, namangkot di gani si Isaac. Ato na balaan ni nang usisa siya na daw familiar si Isaac sa seremonya na kung ano ang mga kinahanglanon. Kag nasa puwan niya na kulang isa. Kulang. Ang inughalad pa. Kag dre nakita nato na si Abraham, ako na kuha na siya ang nag-una sa ako na pagtuon na siya ang nauna nag-preach ng gospel. It's about the gospel of salvation.
ang kung paano ang Dios maghatag sang talos sa para sa halad na inog halad dito sa sa altar. Yeah. Kag biskan pa sa pagkahulog sang tawo, ang Dios aton nakuha na He is the provider, but not only on the material things na aton gina expectar permi kay kalamanan sa tawo material ang ginapangayo. Kay kun material lang si Abraham guro ako na una damo siya ka sa Damo tatay siya. mo. Kun pangayuan mo guro Ginoo. Manggaranon siya, Abraham. Makatag siya sa kalibo ni Romatag. Pero ini pang pinalangga niya Yes. ato nakita. Yes, thank you, Kid. Pastor Vic, sa atong nga Monday nga eleksyon, nakaibalo si Abraham o kung ginambalan siya sa Ginoo nga matag siya o kung wala. O iya lang ni speculation nga God will provide. Sa akong pagtanong, Pastor, Was there an assurance from God? wala siya kabalo kay ang iya nga ginapanumdum ang command sa Ginoo, you need to offer your son Isaac. So amo na nga paghambal niya sa iya nga mga sulugoon, pabilin ka mo Pabilin diri. ka mo diri. Nga ginhambal to ni Abraham kay agresibo siya sa iyang pagtuo, Pastor mo. Agresibo siya nga the moment atutuong kuan atutong iyang mga sulugoon siguro di nga pugnan gid siya Pugnan ka gid amo siya, niya naman bata. Pugnan siya pabilin ka mo diri para wala gid sang kuan, wala gid sa magpugong sagol. sakon. So it was an aggressive faith sa Yes. dason taghambal siya, okay, I and the lad alone will go and worship. Yes. So amo na gina kag dason ang hambal niya nga okay, we will come back after this and we will go back. We will Grabe, come back. no? So, pag We tuong, pag sila niya. we will Mabalik kami. Kasi hindi, Western sila nga mabalik ko. Oo. Kaya ti, Pastor, karami sa punto. Inang mga sulugoon niya. Kaya ti, every year si Abraham kahalad mo. Ti, permi nagaupod diya ang sulugoon. Hasta gito yung matapos ang halad ang sulugoon. Pero by this time, natingalagan ng mga slave, mga servants. Nga, sir, pabilin. Bilin na kamo. Tiway mahimo ang servants. Pabilin sila. Kanami nga, wala man ang ginoon sila nga, Abraham, ma-provide ko. Pero yet, Abraham, nag-manipulate. Siguro na manipulate siya ang ginoo nga God will provide. Yes, sir, abiyan. Amo nang gani na ang ako din na kuan na is to let go sa kuan sang tanan bla na butang balaan na to na masarangan niya. Parehas man sa Diyos bla, He is the owner of all things. Yes. But sa time na itugyan niya ang iya bugtong nga anak, He let go. O amuning gusto man guro sang Diyos na ipahangop man kay Abraham na you have to let go. Yes. Kung material you have, but this one na imo kuan amo nang do na batsyag ko na dako ni guro na kuan sakripisyo ang gin kuan ni Abraham kay bugkat na to gina tigulang na siya kag amo na lang pinakaplangga kun sa kuan pa kung may mga apo to siya guro muning pinasay pero wala na siya ibang sang bata kay amo lang gina. So he let go ang tanan na itugyan ko na lang din sa Dios. Yes. Kanami, kaya isa pagipastor nga ako na talupang lang, Sir Fred, nga ang Ginoo mag-require sa aton nga halad, ang pinaka-the best kid. Ti, wala sang pinaka-the best giya sa kay Abraham ya. Ang iya nga bata. Ti, natao sa iya kagulangon mo. Amo na lang gid na. Pinupusal siya. Pinupusal. Karoon ihalad pa. And God emphasized the idea, Sir Fred, nga ang langit, amo man ang ginimo sang langit. Wala na sang iban, begotten Son, the only Son of God, si Jesus, amo ang iya ginalad. So ina nga punto, gina-emphasize sang Ginoo. Yes, Pastor. Yes, Pastor. Actually, ang text nga naghambal diri, God will provide, but ang klaro nga text diri, the Lord will provide for Himself. For Himself. So siya mismo ang naghatag. So kanami itong punto ni mo kaina nga ini pagpakita sang grasya sang Ginoo bala sa aton. Kag may typological significance ni kay ini nga text nagahambal ang mga aton nga mga scholars. This is a prophetic text nga nagatudlo sang coming Messiah nga amo siya ang naghatag siya mismo ang naghatag sang solusyon sa aton nga providing himself a sacrifice for each one of us. Ang hindi masabat ni Abraham, ang ginawa mo na sabat.
So ma-feel na ni Abraham kung ano gid Gaano ang gid ginabatyag sang Ginoo sa ato. Yes. So, sa tapos si Sarah napatay. Sir, anong mga punto ngayon mo nakita doon sa kamatayon ni Sarah? Kung sa kwan pa, do maigo bla na tragedy sa panimalay. May experience na siya na do ang bata niya do ihalad na. Yes. Kason ang iya asawa nag-abot sa sini na sitwasyon nga patay naman. Ang ato na lesson do may mga matawag na to gina-speculate dire kung ano ang posible na ginhalinan nga ang kamatayon ni Sarah. May na-mention rin na base wala na nadiskubrihan niyan to na amutong ginhimo ni Abraham sa iya bata sa babaw. Base ginbatsyag ito kung sa kuwan pa nanong kamanimo yaman. Ginbasol Oo, nabasulan pa. Kag posible madamo sa mga causes sa to. Kag nakita man naton sa na-mention man kay na si Sarah do siya bala ang matawag naton do sa pagtuo ni Abraham Do balabag sa gamay kay ti biskan pa sa saad na mga ama bata si Isaac ginunahan niya man Yes. Kadlaw siya. propose siya kadlaw niya nagpropose man siya na si Hagar na lang ginunahan niya kag aton makita ang consequence or ang naging result sini sa kamatayon ni Abraham kag nagdulot man isang pagbatsyag man ni Isaac. Kag rin naton na makita na ang ginhalinan sang kamatayon ni Sarah is nagtuman sa saad na sila occupy sa na lugar sa diin gintransact ni Abraham dira na kung sa diin mailubong si Sarah kag nangin property na nila. So it is the start sang ila na katumanan position sa pag-possess nila. Yes, Pastor. I really agree, Pastor. Imagine ang promesa sang Ginoo sa ila sa Genesis kapitulo 12 bersikulo 1 kadto sa 3. Nga, I will make your descendants, I will multiply your descendants, I will give you this land. Pagkamatay ni Sarah, Pastor, natuman bala ang promisa, initial fulfillment sang promisa sang Ginoo sa pagkamatay sang iyang asawa, naposes gin man ni Abraham ang land, no? Pinaagi sa pagbakal, mga 400 shekels of silver, gibakal niya ang land. So, ang first fulfillment sang land, nga gin-promise sa iya sang Ginoo, nahitabo pinaagi sa pagbakal niya sang burial ground because of his wife Sarah. Namatay si Sarah. So amo ning katuman. Yeah, kanami isang timing sang Ginoo kabalugid niyang Ginoo magplano. Yeah. Nga isa sa mga rason kay na nga kun buhay si Sarah daw medyo balabag sa mga kuan ni Abraham sa plano sang Ginoo sa kay Abraham. Okay. And then ang isa pagid ang position kay ti stranger sila mo. Nag-aagi lang sila. Foreigner sila sinangaduta sa Kanaan. So, pagbakal ni Abraham sang loob nga ni Sarah, naamutang nga sila mo, it started nga dira mabalik naman ang Israel. Sa tapos nga sila maulipon sa Maito, mabalik sila sa sinagyapon nga lugar. Okay. Kag isa pagid, siguro kay kung buhay si Sarah, base way ka bang asawa si Abraham si Isaac sa kay Rebecca. Pastor, ano yung una? Pwede man nakakuan siya kay Ketura. Dira siya naka-review siya. Kaya kay Ketura. Yeah. So importante man ni Pastor kay nga man isa sa mga promesa sang Ginoo sa kay Abraham nga Abraham will be the father of the nations. Of the nations. So may anak Hindi siya lang kay isa. hindi lang isa, so may anak siya kay Isaac, may anak si Ismael. So pati kay Ketura man Yes. kay Hagar kay Rebecca, kay Sarah, kay Ketura. Yeah. So na-fulfill man ang promesa sang Ginoo. When it comes to the promise, na-fulfill gid man pinaagi sini nga mga babae. Yeah. Ang pagpangasawa ni Isaac kay Rebecca, sir, anong imo na punto nga nakuha diri? sang nagatigulang naman gid si Abraham kag nagtaliwan na si Sarah
Kag nakita niya na do why na sang do nagatigulang naman ni si Isaac. Kag do nalingaw siya sa pagkasultiro siguro. So gintugunan niya ang iya na sulugoon na si Eliezer na kinanglan may mga kondisyon si Abraham ato nakita diri sa ato na lesson na dapat ang iya pangasawon ni Isaac dikto sa ilang mga kaliwatan man. Kag sa amo na ginhatagan pagid siya ni Abraham sa mga kondisyones namangkot diri si Eliezer ato nakita na master in kaso hindi ni magsugot. May Hindi makita ko magupod. to be. Kag hindi magsugot. Hindi magsugot ano ang Hindi imo? magupod. Hindi magupod. So ginplastar na ni Abraham in kaso kung ano ang mga posibilidad na matabo. Kag diri ako nakita na ang pagpangasawa ni Isaac kay Rebecca isa ka sabat sa pagpangamuyo labi na gid kay Eliezer. Ato nakita na si Eliezer ang pagtuuya na kwan man guro no na Na-influensya ni Abraham. influensya ni Abraham. Na tanan ng mga desisyon ginasalig niya. Yes. Na Ginoo ato nakita sa lesson dapat mag-abot ni specific na amo ning himuon niya kag amo ni ang i-perform sang babae na masugata ko pemnon niya ako pemnon niya ang mga Kamilyo. akong kamilyo kag sina na mga bagay kag wala labot da na isa pagid ako nakita di sa last part sa sina na maupod siya masabat gid yan na mahuo siya kay base siya ni ang nag-perform sini sa ginapangayo ko sa first part pero hindi man base magupod. Pero ato nakita diri na natuman ini kay Rebecca ang tanan niya naging kwan. So it is an answered prayer for Rebecca. Yeah, kanami isang pastor mo punto sir nga it is an answered prayer. Amo na mga kauturan makalabi na mga batanon magpangasawa kita magpalamana kita magkinanglan gid nga grabe ang aton nga pangamuyo nga sabton sa Ginoo ang aton nga mga ginahandom sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Yes, pastor. Ano imo na tulupang? Doon nakita ko bala diri sa Isaac, isa ka mamas boy pala. Mamas boy kay isa sa mga rason ko nga aman na tagaan siya sa asawa kay para makomportar mo siya kay namatay ang iyang nanay. Nanay, grabe gid siyang balakuro niya. So nakita man ni Abraham nga okay, hinanglan na gid nga time na gid nga may ara sa mag-comfort sa iya. So amo na nga ginsugo niya. Pero may concern si Abraham kay hindi niya gusto nga ang mga descendants sang ni Eliezer ni Isaac makita na sa higad-higad. So kinahanglan niya ma-preserve niya kay part ini sang promise ang Ginoo nga descendants gid para sa ila. So gisugo niya si Eliezer. So diri makita naton bala pastor ang interplay between God's providence and freedom. Igamba sa atong freedom of choice nga bisan pa ang Ginoo amo mo fulfill sang iyang mga premisa sa aton pero still we are free to act on those promises bala kag amo nga tabo sa kay Rebecca pinaagi sa paggiya sang Ginoo sa kay Eliezer sa pagpangita bala nga gintuman ginbuligan gid sang Ginoo nga matuman gid ang ining promisa sang Ginoo para sa sining pamilya pastor. Kag si Eliezer Eliezer ginabalan ni Abraham nga hindi mo piliton kung hindi mo ganun. And then God will give us another one. Pero tungod sa answered prayer, wala na nagbalibad. Sa aton nga Thursday, pagkapangasawa ni Isaac, si Abraham nang asawa naman liwat. Kag ang ako na sa atong eleksyon, may ara nga mga pangunauna ang mga Bible scholars, pastor. Nga ini si Keturah nga ginpangasawa ni Abraham tapos napatay si Sarah amo man si Hagar may ara nga mga rason ang mga Bible scholars tungod nga ang ginmensionar nga mga kabataan ni Keturah daw ara man sa linya ni Ismael nga anak ni Hagar. So there is a great possibility that Keturah was indeed si Hagar man. Ano yung punto, pastor? Posible pastor base sina ang mga pangalan kay similar ang mga pangalan. Posible yung patawag niya to si Hagar pero wala balik sa na di balik na di kaya ito ang imong kontrabida to ay na. Posible na pastor. Pero amo ni Japon nga magitan ko nga
pinaagi sini man nga babae gin tuman man sa Ginoo. Ginoo yang saad. Ang saad sa Yes. kay Kaya Abraham. sa imo ginambar na pastor, hindi lang isa ka nasyon. Mangi you will be the father of a nation. Isa no, you will be the father of nations, of many nations. Kaya mo ni pinagi kay Ketura kung siya magad si Hagar na nagwa ang 12 ka tribo ni Ismael. Sa Sir. Punto. Aton makita na ang Diyos siya, ang title pa lang naton ang saad mo. So ang Diyos kung maghatag siya sang saad, iya gid tumano. Kag ang fulfillment dire, although sa last part, biskan sa last part sa kabuhi ni Abraham, still ang Diyos naga-move. No, ato nakita dire na sa iya pagpangasawa ang opportunity na makapangasawa liwat nagtuman sa manginamay siya sang kapungsuran. Kag ato nakita na although there are consequences to sa mga natabo sa sugod, pero ato nakita ng Diyos remains true sa iya promises. Ginpakamayo yaman ang panimalay ni Ismael. Ni Ismael. Mga kauturan, kung may 12 ka tribo si Isaac, si Jacob, si Ismael, sa iyang mga utod, sa anak ni Ketura, sa anak ng guro ni Hagar, may 12 man ka mga tribo. So, amo na siya ang punto. Mga kauturan, way nakita panahon, amon gid nagkapati kami nga amon na hatag sa inyo ang pinakanami gid nga mga punto sa aton nga leksyon sa sining nga semana. Akon pangabayon si Pastor Montaño paghatag sang iyang last word, Pastor. Pastor ka namin isang aton nga lesson, nagahambal ini sa ginatawag nga promesa. Ining natabo sa life ni Abraham, do ka ngay man isang natabo sa aton nga kinabuhi. Nga may promesa gid man sa aton ang Ginoo. Yeah. Kag sama-sami may madamo nga mga pagsulay, mga testings nga maabot sa aton kinabuhi to prove this uri nga aton tanong kung really matuman gid bala ini nga promesa. Apang ang kinabuhi ni Abraham pastor amo ning isa ka leksyon sa aton we need to be to remain faithful to the Lord. Aggressive kita sa aton nga faith. May ara kita sang commitment kaangay ni Abraham. Kay ang Ginoo gid magatuman sang iyang promesa sa aton. Amen. Yes, sir, friend. Aton man makita diri sa aton na lesson na kung ang Diyos maghahatag sa aton sa mga pagtilaw, nagahatag oportunidad sa aton sa pag-achieve sang iyang mga saad sa iya bugay. Kag biskan pa kisa sa mga sitwasyon na do hindi naton maintindihan, do ka complex ini sa aton na pag huna-huna na do ka imposible ni apang Dios naga himo sang pamaagi na ang iyang mga saad matuman gid sa atong kabuhi, and He gives us the free will to choose, but He encourages us to choose Him. Yes. So amo ning aton talipay sa iya. Ang aton nga leksyon sa sining nga semana, the promise, ang saad sa Ginoo nga bisan ano ang may tabo, magsipak man kita sa iya, makatiplang man kita, makadalinas man kita. Ang Ginoo hindi gid malipat sa iyang saad. He will still fulfill His promise. So sini sa kay Abraham, mga kauturan, nga bisan tuod mabudlay kung isa sa aton ispilingon ang aton mga energiyan sa kinabuhi. But if we will just trust, just like the faith and the trust of Abraham, mga kauturan, God will provide. And Amen. He will fulfill His promise. Pastor Vic, i-close natin study through the prayer. Magapangamuyo kita. Ginahatag namon sa imo Ginoo ang pagdayaw pagpasalamat bangod sa imo nga grasya kag sa imo nga pagkamatinumanon sa amon nga kinabuhi sa pihak sa mga butang nga kanabo subong. Ini nga leksyon nga amon gintun-an sa karon nga adlaw Ginoo nagapahibalo nga ang kada isa sa amon ginpromisuhan nimo nga ining promisa nga kami makaangkon sinang langit ng puluyan sina nga padya nga ginpreparar nimo sa amon kag ini maangkon lamang namon pinaagi sa imo nga bugto nga anak
because you really provide for each one of us, Lord, sang imo nga grasya. Kabay pa Ginoo nga kami mangin matinumanon. Ang amon nga pagtuo padayon nga uswag samtang kami nagatanaw kag nagahandom sini nga promisa nga hatag nimo sa amon. Pinaagi sa leksyon nga amon na tun-an subong Ginoo magahatag ini sa amon sang mga pamaagi kung paano namon mamintenar ang amon nga pagsalig, pagtuman, commitment dara sa imo sa pihak sa mga gumuntang sang kinabuhi nga amon nga isperyahan subong. Madamo nga salamat Ginoo sa amon nga pagtuon sa sini nga adlaw kag kamay pa Ginoo nga ikaw magapakamaayo sa mga viewers namon nga padayon nga nagabantay kag subaybay sini nga programa sa ngalan ni Hesus kami nagapangamuyo. Amen. Amen.